siya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa mibon. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pinggan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon inyong pamat. Good morning, Aksyon Boy! Kaga sa ato nga mga aksyon sa mga adlaw. Monday no Monday! First Monday sang bulan sang Mayo, Aksyon Boy. So, kabay pa ning bulan sang Mayo, mangin maayo sa aton tanan. Correct? Correct. Do you agree or do you agree? I agree. Perfect. So, good morning na kay Miss Carol Montoya, nag-aupod sa aton subong nga aga. Bago sa birthday? Oo. Belated happy birthday, Miss Carol. Kay Mase Tofago, good morning man. Kay Ma Maria Luisa Luing, good morning Melos. sa imo. Melos. Kay Miss Kelly Jelly, happy Monday. Kag nag-send siya 200 stars. Salamat, gid. Erla Vega, good morning man. Kay Asonef, Dave Negoro Evad, Dave Penosa. Nan. Kaya Alex Montesa, sir, good morning sa imo da. Kay Liza Cabrera, dra sa may Qatar. Maayong aga man. Kay Mr. Beboy Villasor, sang CMO Sectoral, kag sa pamilya ni Miss Kelly Jelly, dra sa may Barangay Pandanom DSB. And of course, sa tanan niya family sang EFC. Salamat. Kay Susan Sandigan Divino, good morning. Adlaw na kami mapauma, gani makalantaw ko sa inyo. Wow, thank you. May landa nga paglantaw, Mama Susan. Kay Maui Kanyada Jr., happy Monday man. Sir Noel Amar, good morning man sa imo. Kaginatamyo niya si Ma'am Vanessa, si Miss Kelly, si Sir Melili Oligo, Maninoy, Michael June, Bia Jonathan, and si Dennis Richard Tibor Roma. At Tia Kimeriman, good morning. Kaya kumparing Bia Jonathan, good morning man. Greet niya lang family Peloriana kag Bia naga-monitor sa Sipalay. Salamat, gid. You're welcome. Thank you man sa pag-share and pag-like, Sir Noel Amar. Kaya kilalahay ka mo ni Guro ni Susan Divino, Action Boy. Kaya good morning nung boy. Mga kuan ko na, mga parente ko na. Okay. I think na mapakaduha ko na. Bala sa cousins ko na. Sige. Kay Che Zamora, good morning man. Pinky Teruel, good morning dras sa may barangay Villamonte. Tikita mo da? Or ako lang anay? Sige. Kay Maninoy, Michael June P. Season, good morning sa imo. Happy Monday man. Kag sa nga EFC, Energy Funds Club Family. Greet ko lang dra. Dennis Abdon, kaga pre niya gali natoy. Da sa barangay Sumag. Thank you. Okay. Ma'am Vanessa Mayo, good morning man. She's watching with us, Action Bar. Ronami Agana Valenzuela, good morning. Salamat ko na sa balita ang ginahatag ta sa ila. You're welcome. Good. Binong 70, sir, maayong aga. Ginatamyo man ni Alex Monteza, si Ma'am Van, si Miss Kelly Jelly, si Miss Lily King, Ma'am Leda Zamora Yamagishi, kag sa tanan nga EFC, Tropa Kodos, Energetic Family Clan. Ay, ginimuha niya bago nga ano yaw. Sino? Energetic Family Clan. Ay, do ka bongga. Paday ng bago nga dagway. Madamag yun yung salamat. Sige, Action Boy. Di ka nadampi man? Miss Kelly Jelly na ko. Si Ma'am Vanna, ginagreet niya man. Kaga, Suzette Alunan, good morning man. Dress sa may Hong Kong. Kita mo na? Hindi ko pa makita. Sir Noel Almar,
Dala na tamdan mo lang manangako na. Richard Daet Pacheco, good morning man. Nagatamyo lang siya. Ginatamyo niya lang ang BCNHS Batch 94 kag RTNHS Maaw Central Extension Batch 94 sa Bago City. Elmer Boyet Villamor, good morning dra sa may La Carlota. Kita mo na? Kita ko na, sige. Sige. Sa kay sister man ni Ma'am Kelly Jelly nga si Jenny kag Jane kag sa mga amiga niya Alma Oligon, Sirela Samar Aguilion, Michelle Montinola kag Melanie Rion. Good morning man sa inyo. So sila ni Ma'am Van, this is my month. Mayo. Month of May. Standby na mga kayo aksyon sa aksyon kung sa mga mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:13. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Umpisa sa Lunes, Mayo 2, Mayo 3, akong karon nga adlaw, ipaidalom sa isa ka semana nga lockdown ang barangay hall sa barangay Bata sa siyudad sa Bacolod, kasunod sa pagtaliwan sa ila sining barangay secretary bangod sa COVID-19. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahag ni punong barangay Lito Abaring, may patigayunon nga disinfection sa barangay kung barangay hall bilang pangaman sa nga hindi maglapta ang COVID-19. Ginklaro ni Abaring nga wala na mag-report sa barangay hall ang ila sekretary umpisa sa naglain ang pamatsyag sa tong Abril 19 kag nagtener lamang sa ilang puluyan. Suno sa kapitan, gindala sa ospital ang sekretary apang inanagtaliwan las 3 ang takna sang hapon Mayo 1 kag gilayon na gin-cremate las 5 sang hapon. Sa interview sa Action Firing Line sa itong Sabado sang gabi, ginpahayag ni ABC President Lady Gles Gonzales nga nagbatsyag ang sekretary sang mild nga ubo kag nag-eksperyensya sang kabudlay sa pagginhawa rason nga gindala sa ospital. Biyernes ang swab test ang sekretary kag Sabado sang nagwa ang resulta nga positibo ini sa virus. Nagpanumdum ang Bacolod Emergency Operations Center o EOC nga ginadilian ang walk-in sa mga vaccination centers bisan pa nga nakaparegister online o sa barangay. Sino kay City Administrator kag EOC Executive Director M. Ang, damlag lang may pila ka mga senior citizens ang nagpadulong sa Bacolod Government Center agud magpabakuna pero hindi pa ilang schedule. Base sa protocol sang EOC, ang mga persona lamang nga napadalaan sa text message sa ilang schedule ang ginaprioridad. Pero suno kay ang pwede nila maakomodar ang nag-walk-in nga nakaregister sa vaccination program pero ginapatapos pa ang pagpangbakuna sa may mga schedule bagon may tion man nga may schedule ang wala nagakadto sa vaccination center. Ang Bacolod karon ang nagbakuna na sa mga senior citizen nga may 66,000 nga populasyon sa syudad. Matapos ang 2 ka tuig sa natabo ang ambush, tubtub karon wala pa may baluan kung sino ang sa likod sa pang-ambush. Kaya na yung Bacolod Councilor Ricardo Canotan. Disyembre 14, tuig 2018, sang in-ambush si Tano po niya asawa sakay sa Nissan Patrol sa Barangay Langilan. Papauli ng mga kuning mag-asawa halin sa ilang resort sa Talisay, padulong sa Bacolod sang natabo ang ining ambush. Suno kay Attorney Norman Saril, abogado ni Tan, nagalaw ang pamilya Tan sang full-blown investigation, apang mas gintutukan nila ang ila seguridad. Suno sa anay konsyal, natabo ang ambush matapos ng biktima inisang fake news kag patalang sang wala maingadlan nga media personality nga mayara sang laboratorio sang droga sa resort nga hindi man matuod. Una nag-issue ang Police Regional Office 6 sang clearance nga nag-clear sang iyas ni ngalan sa illegal nga droga matapos ang mando nga validation kag revalidation ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginakabig ni Bacolod Councilor Ricardo Canotan nga ang isyu sa droga batok sa iya ang daw maranhig nga nagatuhaw sa tion sang eleksyon. Pero sa surusaan ay konsehal, magabalik na ini sa normal nga pangabuhi upod ang iyang mga pamilya kag mga apo. Ginpatag naman ni Attorney Normal Saril, legal counsel ni Tan, subong lamang nila ginpagwa ang clearance bangod ila man ginakonsiderar ang pandemya nga ginadilian ang pagtililipon kag para mapabalo ang publiko may plano kon wala man ang anay konsehal sa 2022 elections. Samtang ginanunsyo naman ni Anay Bacolod Councilor Ricardo Canotan nga nakabato na inis ang certification gikan sa Police Regional Office 6 nga nagaklaro sa iyangalan sa issue sa illegal nga droga.
Si Tan ang nakabaton sa clearance sa ginapirmado ni Anay Regional Director Police Brigadier General Rene Pamuspusan sa 2 Agosto 20. Sa press conference, ginpahag ni Tan nga mismo si Presidente Rodrigo Duterte ang nagmando nga i-validate kag i-revalidate ang mga akusasyon nga ginahaboy batok sa iya. Nasaad sa certification nga wala sang ebidensya nga nagaangot sa iya kag sa iya pamilya sa illegal drug trade. Suno kay Tan, ang iya madilagon nga manegosyo ang hindi halin sa droga kundi tungod sa kabudlayan sa upod ang iya sini nga asawa. And officially, I would like to tell you na ang PNP Region 6 nag-issue na some certification clearing my name from any illegal activity. Sa Ilapulian, sa siyudad sa Iloilo, ang abo ni BJMP6 Assistant Regional Director for Administration, Jail Senior Superintendent Gilbert Peremne matapos gin-cremate kahapon. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay BJMP6 Regional Director, Jail Superintendent Arnold Buena Cosa, ginlaragway sini si Peremne bilang very hardworking kag humble senior officer, isa ka mapisan kag responsableng opisyal. Nag-umpisa si Peremne sa manubo nga ranggo bilang Jail Officer 1, tubtub na labot ang full-fledged colonel bagod sa iya dedikasyon sa serbisyo. Dugang pa ni Buenacosa, kabahin sa legasiya sa napatay nga opisyal, mo naging papel sini sa pagkustodiya, rehabilitasyon kag pagbago sa mga persons deprived of liberty samtang yara sa mga reformation facilities kag nakahimo pa sa mga programa agud mapataas ang dignidad sang mga bilanggo. Pilipinas pwede nga magparehos ang sitwasyon sa India. Samtang pinal nga desisyon sa pagbukas ng klase magahalin kay Presidente Rodrigo Duterte. Ang detalye sa aton mga balita lokal akon na national sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa aton mga Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon. Okay, dire na kita sa kay Ma'am Kelly Jelly. Good morning man. Martin Aliling sa Imos, Cavite. Sa kay Sirela Samar Aguilion. Kay Mario Bacauco Irad, good morning man.
Mike June sa Molde Seva. Gamonitor lang kami San Moises Padilla. Tamyaw niya ang sa Molde family kag Seva family. Sa ang pamilya Ramirez kino sa Barangay Granada Langilan ginatamyaw man ni Alex Montesa. Teresa Luxin sa Kuwait. Ronami Agana Valenzuela. Good morning man. Sige, Action Doors. Dali lang. Hindi ko makita, Action Boy. Wait, kasi Ronami Agana. Kay Ma'am Vanessa Mayo, si Doc Silinya, Action Boy is on na kuno. Ay. With love from Minnesota. Si Dr. Matthew Mayo. Mayo. Listener ko na siya. Yes, of course. Hindi na siya like chindis ang pangambal tayo. Kaling kiti. Matamat Si Ma'am Val lang nag-translate, Action Boy. correct. Don't you worry. Si Migata Carla Kanieta Ramandaga Lalantaw. Ara man siya. Good morning. Hello, Miss Carla. Kalay, good morning. Larry Rico, good morning man. Naga-monitor kami dire sa Purok Kalubay, Barangay Sampinet. Kaginatamaw niya ang gapangape sa kapihan ni Lani. Okay, kay Aaron Tahonera. Tagonera, good morning man. Dra sa may Cebu. Oy, mayong buntag, Cebu. Yes. Kay Ka Irene Roma. Ay, Ka Irene, good morning. Dra sa may Pikit, North Cotabato. Pa-shout out po, Irene Roma Galion po. God bless po. Uy, arada siya. Pero taga-diri siya sa Negros. Siguro Pwede na, grabe. Or kung dito man sa Piket, gapa mati di siya Ate ba Damo mo siguro? day Ilonggo pala sa Cotabato. Yes, Action Boy. Sige, randa ka da sa Cotabato. Damo na day Ilonggo. Ay, Kabalo grabe ka bala, na. Grabe nga nasugiran. Kaya... Micaela Gilaran. Kag sa tanan nga Pangulo sa barangay Sumag. Halin ni siya sa Dagatan, ni siya sa Jeddah, sa Saudi Arabia. No? Yes. Kay Deloterio Acosta Gary, good morning man. Homa Lumena is also watching. Sa kay Veronica Balyado si Chaus. Joval Trinidad, maing agaman. We're suffering sang poor and stable internet connection. Sige lang may radyo man correct, pwede gina. Kag Clotilde Argamaso, Rodsel Evangelista, happy Monday. Teresa Linahakayaw, good morning man. Kay Jose Hirson Lapinig Junio, good morning kuno from Stonehaven, Barangay Granada. Action Boy, nabasa mo na si Sir Mario baka ako, no? Erada. Nabasa ko na sa gapon pa. Grabe gapon. Kalain. Ara siya sa programa mo kagapon. Gatan ang ako na saya. Alin pa na naligad nga adlaw. Tamya ko na sa... Sige. Good morning man kay Sir Milili Oligo, Action Boy. Kag kay Kagawad, Milagros Alit. Yes, oo. Sa kay Kagawad Ulay Abalahon sang Barangay Kabog. Good morning man. Dira sa kay Grace Daidi Soke, no? Sa Siyudad Sambago, kay Richard Soke, maing aga dira sa inyo. Kag kay Marico Jean Buerom sa Bago City, good morning man. No? Sa kay Yasakate Cardones, maing aga kag thank you sa pag-monitor per me, no? May ara ko bala nga nalimtan sa naligad nga tami yung dali lang gida. Sige, are. Sakay ay, hindi na to gani man. Nadula Sending ko with Action Boy. Okay. Pero good morning kay JR Pelayo, Action Boy. Ara na siya? Pelayo o Pelagyo? Pelayo. Pelayo. Si JR yan, hindi si RR. Ay, lain pag si RR. Muntua, si RR Muntua. Arihin yung Muntua, lain na yan. Ina JR. Donna Navate Macario, nabasa mo na Good morning. Okay. Nagpadala sa sang heart. Thank you very much. Sige, standby na kita sa aton mga balita national. Don't not just throw away questions and statements. Kasbarang aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta.
DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Doon. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na ikaw na. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay sa 28 sa detalye na sa aton mga balita nasyonal. Dako ang posibilidad nga magparehos man ang Pilipinas sa sitwasyon karon sang India kung nagaramo ang magpasaway nga hindi magsunod sa minimum health protocol para hindi matapikan sang COVID-19. Kadungan ini sang pagpagawa man sang World Health Organization sang paandam nga magpareho ang iban nga pungsod sa India kung i-relax ang restriction kag kung madulaan sang disiplina ang mga tao. Ini man ang pananawan ni Health Secretary Francisco Duque III nga ginpahayag nga dapat mangin leksyon sa Pilipinas ang nagakatabo sa iban nga pungsod bangod sa pinasahi nga karakter sang COVID-19. Kinahanglan man hibaluon kung ano ang mga best practices ng iban nga pungsod nga madinalagon sa pag-away kontra COVID-19 nga mahimo sundon kag kung ano ang dapat likawan. Ginpanumdum man niya ang kadalagan sa COVID-19 ang hindi nasandig sa gobyerno kundi sa tanan nga Pilipino nga magasunod sa pagsulundan kag disiplinahon ang kaugalingon. Ginpahayag sa embahada sa Pilipinas sa India nga gikan sa 20 nagsaka na sa 73 ang mga Pinoy sa India nga nagpositibo sa COVID-19. Sunod sa report, mild ang sintomas ng kalabanan sa mga Pinoy nga nagpositibo sa COVID-19 sa India. Una na nga na-report nga duha ka Pinoy sa India ang napatay bangod sa komplikasyon sa virus. Nabatyagan karon sa India ang record high sa kadamuon sa ginigo sang virus adlaw-adlaw nga naglabot sa mas sobra 400,000. Ginpahayag man ni Philippine Ambassador to India Ramon Dondon Bagatsing Jr. nga ginamonitor nila ang kahimtangan sa hindi magnubo sa 16 ka mga Pinoy nga nagpadulong sa India para sa liver transplant sang ila bata. Ginkilala ang India nga may maay nga programa sa liver transplant operation. Ginpahayag ni Bagatsing nga himuon sa embahada ang ila maghimo agud mahatag sa mga Pinoy ang ila pagkinahanglan kaangay sang pagkaon kag bulong. Buligan naman sang embahada sa Pilipinas sa mga overseas Filipino workers nga nagatrabaho sa pungsod India kung magbalik ng biyahe kag may madamong aluyag magpauli. Sunod kay Ambassador Ramon Bagatsing Jr., mabudlay pa sa karon nga magpatigan sang repatriation flight bangod nga madamo nga nasyon ang nagpagawa sang travel ban sa pungsod India. Doon pa ni Bagatsing, wala sang direct flight ang India padulong sa Pilipinas. Sa karon, jutay pa lamang nga Pinoy ang nagpabutyag galuyag nila magpauli sa Pilipinas sa piyak sang pamahog sang COVID-19. Ginklaro sang Department of Education nga ang pinal nga desisyon sang pagbukas sang klase sa masunod nga tuig ang magahalin kay Presidente Rodrigo Duterte. Sa ginpagawa nga statement sang DepEd, ginklaro sa ahensya nga isa lamang sa mga opsyon sang pagbukas sang klase sa Agosto 23. Magapresentar man ang DepEd sang madamong nga opsyon sa Presidente depende sa resulta sang patigayonon nga pagsinapol sa mga stakeholders. Madumduman una na ang ginpahayag ni Education Undersecretary Diosdado San Antonio nga ginalantaw sang DepEd ang pag-umpisa sa school year 2021-2022 sa Agosto 23. Kasunod sini madamo nga mga manunudlo ang nagpakamalaot sa amo nga plano. Sa idalom sang Republic Act 7797, ang klase ang dapat mag-umpisa sa unang nga Lunes sang Hunyo o kun antis ang ulihi nga adlaw sa bulan sa Agosto apang sa panibagong nga layi nga ginapasar, ginatagan si Duterte sa ikasara nga mag-adjust sang klase sa tion sing state of emergency o kon kalamidad. Ginkumpirma naman ni Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo nga nakasumeter na siya kay Presidente Rodrigo Duterte sa iya one-name list kung sino ang ginarekomendar niya nga magbulo sa pwesto nga pagabakantihon ni PNP Chief General Debold Sinas. Si Sinas ang natalana nga magre-retiro sa pwesto sa Mayo 8
sa iyang mandatory retirement age nga 56. Suno kay Anyo, isa kangalan lamang ang inbutang niya sa listahan agud mangin masunod nga PNP chief. Apang ginklaro nga ang presidente sa gyapon ang may pinal nga desisyon kung sino iya iga-appoint. Wala man ginbulgar ni Anyo kung sino ang opisyal nga ginrekomendar niya sa pwesto. Kalakip sa contenders, amo sanday Police Lieutenant General Guillermo Eleazar, Deputy Chief for Administration, Police Lieutenant General Joselito Vera Cruz, Deputy Chief for Operations, kag Police Lieutenant General Ephraim Dixon, Chief of the Directorial Staff. Sanday Sinas, Eleazar, Vera Cruz kag Dixon ang lunsay kalakip sa Philippine Military Academy hinirang class of 1987. Gintugutan na sa Interagency Task Force o IATF ang pagsulod sa mga foreign national sa pungsod umpisa nagligad nga Mayo 1. Pero kinahanglan nga mayara sila sa valid kag existing visa. Magluwas lamang sa mga kwalipikado sa Balikbayan Program sa idalom sang Republic Act No. 6768 o kon Act Instituting the Balikbayan Program. Kinahanglan man nga bayara sila sang pre-book accommodation ngayon di magnubo sa 7 ka adlaw sa mga accredited hotel o kon facility kag dapat magpaidalom sa COVID-19 testing sa quarantine hotel facility sa ika-6 nga adlaw umpisa sa nag-abot sa pungsod. Dapat man nga kwalipikado sila sa maximum capacity sang inbound passengers sa port kag date sang entry. Apisar nga ginatugutan na ang mga dumuluong, hindi sa gihapon tugutan ang tanan nga magikan sa India o kung may travel history sa India base man sa Interagency Task Force Resolution 112. Agod masiguro ang maay nga pagpatuman sa pagkakasaban sa mga dumuluong, ginmanduan man ang Bureau of Immigration nga magtukod sa mga kinahanglanon nga guidelines. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:33. Ag sa aton mga Inyo ginamatian na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Kabag. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon